10-wheeler truck nga report nga ginkarnap sa Bano sang Bursa na recover sa Kabangkalan City. Samtang sa Bacolod City naman, suspect sa pagpangawat sa bahin sang barangay Kabug sang Disyembre, arestado. Yaring balita nga itong gintutugan. Nataban sang sininga lalaking laptop kag iban pa nga gadget sa sulod sa isa ka balay sa barangay Kabug, Bacolod City sang tinalikdan nga Disyembre. Bangod klaro nga nakuhaan sa CCTV ang nawong sini kag natukiban nga siya man ang suspect sa iban pa nga kaso sa pagpangawat. Ginpasakaan ini sang kaso sa kapulisan. Kahapon, ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga theft ang lalaki kilala kay Roberto Cuenca, 59 anyos, sang barangay Handumanan, Bacolod City. Gabunan in terms, siguro kay ti sa background, tiyag sa hambal sa mga pumuloy dito, do amo magina ang iya obra, klarong-klaro nga siya gid. Aresadong 32 anyos nga si alias Chris sang barangay Ilo, Pesilay City nga ginatudlo nagkarnap sang 10-wheeler truck nga gireport nga nadula sang Pebrero 9 sa barangay Blumentritt, Murcia. Ginamaneho mismo sang suspect ang salakyan sang na-recover sa kapulisan sa barangay Salong, Kabangkalan City. Sa investigasyon sa kapulisan, ginbilin lang sang driver nga si Franklin sa transloading station sang tubong truck apang ginmaneho sa suspect. Ginpa-ariyahan niya ni Tubo. Ginbilin niya da ang truck. Wala man niya nag-expect ang gabinantay nga hindi to siya galing driver. Ginkuti yan ang starter sa dalom. May mga previous man to siyang record. Then may previous siya nga case. Opo, Kiril Castillo, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.